Sa number 7, nag-overheat nga makina ginalantaw nga rason nga nasunog ang salakyan sa Hermit Mountain. Makita sa video ang pagdaba-daba sa isa ka salakyan pasaka sa Mount Hermit sa Banwas ng Binalbagan, Negros Occidental, Sabado nga adlaw. Ang salakyan isa ka Suzuki Ertiga 2020 model nga ginbakal sa Tequila sang Enero sining nga tuig. Sakay sang salakyan ang 4 ka miyembro sang pamilya gikan Himamaylan City nga magalagaw kuntani sa Hermit Mountain, isa sa mga tourist spots sa Banwas sang Binalbagan. Nagwa sa investigasyon nga nagpondo ang pamilya agud nga magpa-picture kag sa ila pagwa kag pagabalikid. Nakita na lang nila nga nagakalayo na ang salakyan. Sino kay Fire Officer 1 Exxon Ilosorio, fire investigators ng Binalbagan Bureau of Fire Protection nga base sa inisyal nga investigasyon, nag-overheat ang engine sa salakyan. Ang dalan pa Mount Hermit ang talaklaron kag malayo na sa proper sang Binalbagan. Yara sa 400,000 pesos ang halit sang kalayo sunod sa BFP. Actually, mamang natabo to, gamay pa lang to tani ang kalayo pag open sang iyang hood sang engine niya. Magapan gito tani kung may fire extinguisher ang ila sa lakyan. Kag kung bis ka may tubig tabutang ta, hindi man na siguro ka patay sang engine fire kay tikalabanan na may gasolina mo. Kasi mo na tubig wala gaano. Wala siya patay kalapta pag ang kalayo. So mas importante gid ang fire extinguisher.